Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Radyo. Isibo na ang orasan sa inyong mga relo. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:57. Sa liwat mayong hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, ang aton nga mga suki katag palamati sa tabok sa kadagatan Isla sang Paray, probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capi sa Clan Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate, sa kutob malabutan sa aton broadcast. Liwat ka manamon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition Sabado nga presentation. At sa 24 nagapabilin sa bulan sang Setyembre, 92 dias na nga nabilin Pasko na, 99 dias pa ang nabilin antes mag-goodbye ang 2022, kag ato na biyabihon ang tuig 2023. Sa kinahanglan liwat naman naton nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team sa pagduro naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo babasahan sa pamantaraan lokal buwas. Una na ninyo batihan sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition Sabado nga presentation. Kada hapon katimbang sa sining nga palatuntunan ang aton sining nga Patrol 1 Bravado Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pilakabahin sa probinsya Dakbanwa sa Bacolod. Bantayan kalimolsuhan. Amat-amat naman ang pagtakop sang kahaponanon nagapakadto sa Kasisidmon. Sining maunanon nga panahon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Sabadong edisyon sa inyo palatuntunan. Buylog nato ng puwersa Aksyon Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto aksyon Papang Nixon Tahom. Opda magita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM Viking. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanglan ng inyo sinalagad, ang inyo silang kurman na Action Night Patrol, Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation sa ngalan ni Action Jan Diaz, ang inyo regular angkorman sa sining nga palatuntunan. Talos lang kita diri. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Update ninyo ako sa labilin isa ka oras nga pagpagalagad inyo palatuntunan. Karon nga hapon nagtupa ang ulan. Napalibutan sa galom ang kalangitan. Dala ang pagpulo pabatsyag ni Bagyo Carding. Andaw nagbulobaskog pagid ang iya sining nga puwersa durante nga nagagiho sa west-southwest ward. Alas 10 kaya na sa ngaga ang tropical storm nga si Carding. Ginabulubanta may kalayoon nga 660 kilometro ara sa east-southeast sang Tuguegarao City, Cagayan.
Dala ang hangin nga may kabaskugon nga 100 km per hora malapit sa sentro kag may pagmulumadlos nagalabo sa 125 km per hora. May mga lugar na nga gipaydalom sa tropical cyclone wind signal number 1. Ang southern portion sa Cagayan, Peña Blanca, Igig, Tuguegarao City, Enrile, Solana, Tuao, Piat, Amulong, Rizal. The rest sang Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, southern portion sa Apayao, Coner, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, southern portion sa Ilocos Norte, Nueva Era, Badok, Pinili, Bana, City of Batak, Corimao, Pauay, Marcos, Ilocos Sur, La Union, ang Pangasinan, the rest sang Aurora, Nueva Ecija, Tarlac, Bulacan, Pampanga, Zambales, Bataan, Metro Manila, northern kag central portion sang Quezon, Tagkawayan, Lopez, Ginayangan, Gumaka, Pitugo, Unisan, Agdangan, Padre Burgos, Pagbilao, City of Tayabas, Lokban, Sampaloc, Mauban, Atimunan, Plaridel, Perez, Alabat, Quezon, Karawag, Lucena City, General Nakar, Real, Infanta, Rizal, Laguna, Cavite, northern portion sa Batangas, Malbar, Malite, City of Tanawan, Santo Tomas, ang Talisay, ang area sang Laurel, Camarines Norte, northern kag eastern portion sa Camarines Sur, Del Gallego, Ragay, Lope, Sipukot, Siruma, Tinambak, Guwa, Lagunoy, Garchitorena, Camaruan, Presentacion, San Jose, kag ang northern portion sang Catanduanes, dala ang Pandan, Karamuran, Bagamanok, Panganiban, Vega, kag Higmuto. Amo ni ang porsyon kag lugar sa diin napaydalom sa tropical cyclone winds signal number 1. Ang karding isa na ka severe tropical storm, ang signal number 2 inasaligan nga mabatak ini sa area kag mga lugar sang southeastern portion sa Isabela, northern portion sang Aurora kag Polillo Island. Sa muneng lugar nga posible mapektuhan ni Bagyo Karding nga makaangkon sang madamol-damol nga ulan, may dala nga bulubascog sang hangin, dala ang pagpulo panaguop kag pagpulo pangilat. Diri sa Atonya sa Western Visayas, not so much nga makafekto si Bagyo Karding, especially Bacolod kag Negros, pero ang Bacolod kag Negros sige apon maka-eksperyensya sang maulanon nga panahon nga ato na eksperyensyahan sinigid lamang nga hapon. Wala ligmat lang ta. Ang importante nga nagabantay ta basta kani may bagyo, bantay kita 24/7.
Hindi lang kita magsalig kasi limo malayo man to ang bagyo, layo man to ang lugar Nakadtuan ni bagyo, purti ba ita kabaluyang ulan bla kong kisa, di tiya mapaktan mong kabubuang ulan sa kabukiran. Gulpi lang, tingala ka lang to, nagdalo mang suba skilid sang balay mo da. Oh, gali mo ya kay ang ulan, puwerte ang waswas sa kabukiran, dalo do, agyan ka da. Kaya lan na alerto, kagit especially oras ang kagabihon, kag oras ang kagahon. Basta gani may bagyo, preparar, flashlight, o gani importante, kati kung saan di mapaktan, gulpi lang mag-burn out. At least mahiramon kag may pasigahon ka o nakapreparar ka na sa mga kandila o nag-uusar ka kingki ka kandila, make sure na hindi malabot ang mga kulukortina mo da, ang mga flammable bla nga bagay na post-duktan sa kalayo nan likawan takin kung kisa hindi pa nga burn out dara pa nga ligo kita sang sunog. So mangin aware lang kita. Basta gani burn out, medyo halungan taman ang mga ginagamit ng mga kingki, kandila, kay basi magtumba na ka masalapay kakuring, basi masunog patahta, wala palayo lang. Botsi linggo nini nga hapon, mabulubog na ang aton sining pagpangalagad. Basa ang aton dalanon sa mga driver nga monitor sa aton, hinahinay lang Toto Ronnie Inyon sang Angel Taxi. Baloko ka monitor ka gidya permi. Nahinay lang ang mata sa dalan, ang kamot sa kambyada. Concentrate mayo, ayaw magbalikid-balikid. Toto Ronnie Inyon sang Angel Taxi. Mga miyembro sang Operation Tulong Task Group ng mga taxi driver, mayong hapon dira sa inyo kag mayo lang pag monitor. Nano ang mga balita kabantayan nyo dugay-dugay report gikan sa atong siring nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang report gikan sa New Government Center dalaw ni Action Artay Hupon. Kooperasyon sa mga taga-Takuling liwat nga ginapanawagan ni Liga na mga barangay President Lady Gles Gonzales angot sa kampanya kontra Dinggi. Kon Sabado ang Negros Occidental Provincial Police Office ginadala ni Action Alvin Graba, bantayan na isa nga balita, driver sa motorsiklo patay, ang kaspirason matapos nabungguan sa isa ka pick-up didto sa Banwasang Pulo Pandan. Mga dulod-dalag ko nga balita sa National Presidente Bongbong Marcos, nanawagan sa mga natungdan nga ipangababaw ang matawhay nga pagsolbar sang tensyon sa Taiwan Strait. Good news, rollback sang gatong ginapaabot ipatuman sa masunod nga semana. Magabalik nga mga trabaho nga mga OFWs hindi na kinahanglan nga magsuksok sang PPS. Kag Presidente Bongbong Marcos ginpasiguro nga wala sang i-give up anuman nga teritoryo sa pungsod sang Pilipinas. Mo'y na mga daludalag ko nga mga balita sa nasyonal. Sa aton nga mga Facebook lovers, sa mga nagalantaw sa aton sining Facebook live via streaming. Ang inyo greetings, tagatara chimpo kag ligwa dugay-dugay. Palihog lang, lipot talo yung inyo greetings. Para ang tanan mabasa ta, kag palihog lang sa aton nga mga Facebook lover. Nga nagalantaw sa aton sining Facebook live. Sa tanan nga mga news and public affairs program sa Action Radio, palihog, i-share para everybody happy. Action Radio Philippines Standard Time alas 5, Jess. Unang abahin sa atong pagpalagan, standby na sa mga report gikan sa atong sining nga mga patrol unit reporters. Unang report sa ato sa ni Patrol 1. Unang nga pagpangalagad ni Action Dale Salazar sa padayon nga paglibot-libot sa pinakabahay sa Dakbanwa sa Bacolod. Sinimaullanon nga panahon. Guba naman ang plano sa iban na maglagaw-lagaw sa pinaka mga Mascara Festival site na makabig natin Tagalog makabig naton nga open na. Isa dara ang karnabal sa likod sang New Government Center.
tikon Sabado ti Marketplace, Dalan Lacson, di pa nga mga lugar nga damo ilimnan, amo nang ginalagaw-lagawan, kag sa diin naga-relax ang aton nga mga kauturan. Pero kung nga mga muni nga ulan, basi maguba ang plano. Antes magrandadi ka magwalda-walda, pahimuyong na lang. Ari si Action Dale Salazar, Observation Report sa Patrol. Una niya sila nga pagpakalagad. Action Dale, may hapon. Yes, mayong hapon, actionary kag sa aton si mga action live na live kita subong ang patrol diri sa area sang Bangga Metal, Barangay Alihis, siyudad sang Bacolod ni sa sako-sako nga mga intersections diri sa may Bacolod City Action na Eric, no. Sa mga hindi pamilyar sang sining nga dalan, amo ni siya ang ginagyan actionary padulong mula sa Panad Park and Stadium, and then amo man ni siya ang dalan pakadto sa may Barangay Kabug, Barangay Hantumanana, kag sur nga bahin na sang siyudad sa Bacolod Action, Eric. So sa may matinion mayo kay function na lang aton sining traffic lights diri sa may Bangga Metal, Barangay Alihis, pagkita tining maulanan nga tempo action, Eric. Makita diri nato na nga damo na, no, ang nagapalauli, no, sa sining mga tinion, especially aton sining mga private employees or mga nagatrabaho sa mga pribadong sektor. Makita rin naton damo-damo sa mga motorcycle riders, no, nga nagalinabay sa sining area action, Eric. At iban diri sa ila tikong wala dala diri nga mga raincoat agwanta, no, pero subang Eric daw na lang tulotaliti ang weather naton diri sa may Bacolod City, especially sa aton sinakamtangan sa may Bangga Metal, Barangay Alihis. So kay makita naton mga motorcycle riders naton iba niya preparado kay meron sila sang raincoat ang ginatawag, pero ting iban na mantener, ano, sang helmet, kagati magpahuli sila sinipanimalay, magpanibin din, no, or obrahon gid dapat ang ka mag-ilis para at least hindi pala maglain ng papatsag kaga hindi masakit action daw ang kalangitan, no? Tadil doon nga matamat na sanag, no? Action, Eric? Ang atong kalangitan sinikod doon nga matamat man sanag sa imo dira nga Facebook Live. Yes, kay ina-action, Eric, daw dulom-dulom gid ang aton sining panganod. So mo guro ang pagbugat sang panganod action, Eric, kasi nga nagtupagid ang pag-ulan. Actually kay na naglapay kita sa kilaka diri ka mga covered court sa Barangay Alihis. Pero may covered court action, Eric, na daw half lang yung balado, wala natapos ang project. Okay. Kung nagampang ka dira basketball o kung ano naman dira nga sports sa covered court, pero half lang ang atop. At iban diri mapektuhan dito ngila sining hampang kag pulo pa malahas sa bangod. Kinahanglan gid nga magpaigasigad since nagaulan. Uy, nagapangilat. Nagapangilat amo kini nga ako pagbabas sa paginuda nga nagapangilat mo kay ano ga-i-grab ang kalangitan sa Facebook Live mo ho? Nag-i-grab action, Eric. Amo to makita naton daw may delay nga reaction sa aton sini nga Facebook Live kung naga-report kita action, Eric. So may pila ka segundos nga delay, no, ang aton sini nga Facebook Live, pero mo to agad muna natin ang pagpangilat action, Eric, at yung muna ang sa kalungan sa aton sining publiko, especially karon nga Sabado sang hapon nga tikod na ang pamahiin ng action, Eric, kung nakakasulod sa balay, sabunan, ang tiyo, ang TV, mga appliances, pasyon, do mo na yung pamahiin sang mga pumuluyo, no, especially kung nagapangilat-ilat, nagdaguog kaga, nagaulan na kapson na. Dahil ang yung lugar na nga dalan pakadto sa Panaad, anong lantaw mo, hindi man traffic, ano man ang Panaad sa mong open naman ako, I mean, ang mga booth sa mga banwag syudad? Sige action, Eric, ang preparation sang tagsa-tagsa ka mga local government units sa aton sining platang 31 tanan, no, ka mga booths dira sa may Panad Park sa Panaad, diri sa area sang Barangay Mansilingan, pero meron man din lagyan sa may Barangay Alihis. Makita nato na, Eric, nga kinamatamat pala patakom, ang ipan gina-renovate, ang ipan ginapang silamunan, so mo na siya ang kabakit man sang preparation sa tagsa ka mga LGUs para at least nami tanaw na Eric once ka magbukas na sa October 10. Kay isa lang ni kasi man ang ila sining nga pag-operate kag ipastar nila ang ila sining nga mga negosyo, ang mga produkto nga ginapabugal action, Eric, sa Panaad, no.
So October 10 to 16 na 2022 amo na siya ang schedule sang opening sa mga booth action Eric dira sa may panaad. So muna sa buwang ginapreparahan sa mga LGU since may raman sang financial assistance ngay hatag ang probinsya sang Negros Occidental kag dati amo man siguro action Eric kinausap nila para mapatahom pagida ang tag-sa diri ka mga pwesto no since 31 do halos ran mag-participate action Eric sa siningal kahiwatan. So, balantayan kay first time ni Matabo in collaboration sa Bacolod City sa Negros Occidental kada buksan bilang festival site ang panaad action na Eric. Kumbaga kung hindi kaya makalagaw dito sa ibang nga festival site like sa Dalan Lacson, sa Plaza, sa Government Center, sa Upper East, kung hindi kaya yun sa may Alihis, sa Mansilingan, pwede ka man nakalagaw dito sa may panaad bilang kabahin na sang Maskara Festival Action Eric. Pero isa man din sa Mayo Action Eric, kay kung hindi ka naman makalagaw sa Panad Park, may ara Action Eric sang pwesto dila sa may North kag South Capitol Road, ngay butang man ang mga produkto sang tagsa sa mga LGU, no? Kung hindi ka din makabisita sa Panad Park, pwede kaya dito lang yan sa may area sang North kag South Capitol Road kay may araman sa mga booth action Eric ang mga LGU ngay pahamtang dira based man sa confirmation sang organizer ining Bacolod Home Foundation Incorporated Action Eric. So kasi nga matinyon sako-sako na actually ang preparation sa mga LGUs no kay iba diri sila hindi man magpaulihi action Eric especially kung panaminami isang bus ang paghahambalan. So muna ang ulato naton kung ano ang mga itsura pag sitwasyon sang panaad once na magbukas na sa October 10 at 2022 action Eric, no? Okay. Ang panaad dili mabukas kay October 10. Yes, October 10 sa action Eric, bisan ma-start ang atong sininga Maskara celebration sa October 1 pero may mga festival sites itang buksan sa certain date sa Eric para at least titugang atraksyon, dugang lugar nga pwede katuan sa mga turista kag Bacolod no na magabisita kag magasaksi sa ika-43 na Maskara Festival. Actually damo nagaka-excite action Eric kay kung nagtawon naton ang calendar of activities nga ginrelease ng foundation. So kada mo gud sa pilian nga mga events nga pwede katuan action Eric depende ni sa tawo kung ano ang luyag nila, ano ang nanamihan nila. Pag kung diin sila makadto no, comfort mera mga culture and art mera man kung baga may mga trade fair man haraman mga convention mera man action Eric kung baga ang magaling paggambal nila action Eric laging tawag nila nga Super Maskara Festival at 2022 since damo man sa mga Bacolod nun ang nahidlaw, no? Nga mag-celebrate after 2 years nga pandemya, wala kita sang celebration, sang Maskara Festival Action, Eric. So, muna siya ang balantayan. Meanwhile, sa subong nga maulanon, kag nagatulot-talit nga panahon Action, Eric, dapat ang atong sila yung mga panimalaya, bulubantay ka, madrama, sila mga kawakan, nila nga nagatakla. Nagatakla. Gwapong video sa kawatan, no? Tagatag-itsura yan, no? Gani, na-capture kita Action Eric ang itsura. Yan gani naka-face mask siya naka-face mask ka. Pero kung pamilyar ka mo sa sininga lalaki, makilala mo din siya Action Eric, kung balay mo siya, pag kung kilala mo siya nga may history na balang na biktima kaniya sa pagpangawa, dako ang possibility nga makilalaan ining persona Action Eric. Area na sa Station 7? Station 6, parang itakuling. Station 6. Siya tila ba naman ginahunting na nasa sang police na Station 6 subong? Yes, Action Eric. Kay Pablato, palang nisang tag-reklamo. Actually, apartment na siya ang gintuyo. Palang kawatan Action Eric. Pero wala pa nila na Pablato since ako sa Tukamanya. Ay ding tag-reklamo. Amo ning budlay kay may CCTV. Action Eric ang apartment. Kagula di siguro ay day or nakitaan na. Nga may arasang CCTV sa tubangan mismo sa iya sining itsura. Kung makita mo Action Eric, doon nag-rotate pa gali ang CCTV kaysa ulihin nga parts ng video. Doon nagliso ang CCTV, no? So, muna sa mga high-tech ang technology nga ginatawag nga
makitaan gidya mga illegal nga aktibidad, especially kung may arasang CCTV sa establishmento o kung balay actionary. Actually, wala pa siya sa identity actionary kasi mo na i-check na sa police station 6 sa ila sining Rogues Gallery. Kung bala may mga record na previous ano yung sining identity kag taga di din siya kay base bala may ibang tagit nga mga persona nga mabiktima man sang kawatan actionary. Kita mo apartment second floor sa kaya no? Dogin ta Spider-Man yan eh. Grabe no, second floor sa apartment mo sa kaya pa. Nabili ko sa actionary kaya sa nagkaigoy ang alawa sa gulo, sa grills. Kaya mo nagsulod siya sa steel nga grills sa actionary. Daw pa malabi ang buho, pero kaigoy yes ng alawa. Kaya daw ka flexible man eh. Daw ka flexible man nga kawatan man. Mayo lang gani kay, grabe man niya sining kaiso. Kaya bisa may tao pa sa apartment. Kaya nabugtaw pa bala. Gintingawa dyan po ni actionary kaya magli-li. Tiya mo to nalilian man siya sang naga-tiner dira or nag-afford dira sa apartment kag kinsita actionary kamo to nagpalagyo siya. Tiya pagpalagyo yan nabili ng gihasin ni duha ka at chinelas nga color black actionary. Tiya mo gini ang budlay no, especially nga subong nga ibanda mo wala trabaho pero tiya ang iba nag-resort sa illegal activity actionary nga supposed to be hindi dapat no kay kun madakpan ka lawig-lawig man nga pagka-preso ang imo sining nga tubangon bilang penalidad actionary. Check lang karon sa police station number 6 kung formal gid man nagpa-blatter ining nagreklamo kag kun may identity na kining lalaki nga nagsaka sing pagdala ka 2-story nga apartment sa may St. Francis Village barangay Takuling siyudad sang Bacolod. Sa sinima tinong actionary na nagka-heavy traffic na no diri sa area ng Bangga Metal Alihis kada mo na sa mga nagpakari ng mga salakyan mga kagkuan nga mga tracking nagkakagko ng mga tracking nga nag-aalinapay sa sini nga mga tinion actionary. Actually din kami puntan may nagabantay din nga mga traffic enforcers nga naka-implement para sa track ban actionary kasi may mga certain time nga bawal ang paglabay sa mga tracking, especially kung na rush hour actionary ka. So, mo man siya ang strictly no, nga gina-implement sa Bacolod Traffic Authority Office. So, may aris lang sa kanupi, dili sa may punta sa ato sining nga ginahamta. Okay, balik ka si aksyon na Del Salazar. Ang yes nga report line dira sa may area sang Barangay Alihis intersection sa dalan dira. Medyo nagamat-amat na gutok dira ang traffic. According kay Dale, kagdamo ng mga sarakyan, no? Karga tubo, mga tenuelas, aksyon na Dale. Aksyon Dale? Yes, actionary ka. Wow, grabe man. Ano to? Grabe man to niya din. Ano to? Actually, ang tarakto nun to nag-augta sa actionary kaya may nagdulog wala nga andumanan, libertad nga jeep. Siya tining nga tubangan, tira sa likod. Do, hindi siya wala makagiyo kung magahang iya tining tracking. Ang ito nga doon nag-pang-pipip siya, no? Katunog. Tangya sining nga pag busina action na Eric. So para mo ini ang tiya mo na basta nagmaneho kaya pag maulan nun kagara ka sa likod sa PUJ dapat na pala bagay lagi mo tinga pa transaction na kung may imo pa lang likawan nga magmaneho nga yara ka sa likod sa PUJ kay may possibility sa action Eric na nag-pick up sila bla pasahero or nagapapanaog sa pasahero kaya kaya si mo likod ako mo nagisa mga instances nga may mga aksidente nga nagaluntad nga tiara sa unahan ang PUJ kagara sa likod ang ang motorsiklo ko na privado man nga salakyan. Mo to kita mo man nagapamitip naman kay na motorcycle rider. Ano na nga extend your patience especially kung nagamaneho ka kaga amo ni nga mga paniyempo blocks nga ni kay budlay na nga makakita ka sang kontra. Sa to nga sang dalan amo ginang budlay mga road rage pala nga ginatawag. Mas payo na nga extend gid ang pasensya ko nya nagamaneho para likaw kita sa mga trouble o kung ano madira nga mga disgrasya action na Erika. So, para may ng observation report, gapadulong sang patrol, karon nga Sabado sang hapon, ang ka-action niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Salamat kita Action Dale Salazar, reporting live dara sa intersection sa dalan sang Alihis. Kilalan ko ni ikaw, driver, pasensyoso, kagid, kag palabaon mo gid ang imo Korea. Hindi mo pagpadala-dalang imo sining nga buot. Hindi makitanan ha. Tamo yung driver nga mga ulugtasan kag salawayon. So, kung ikaw yung gagasunod sa ila, no gasagata sa ila, kung makapaiway ka manang paiway kagid. Hindi
kagid mag-react nga as if ko doon pangakig ka. Kung sa kaya nang ginasulog ka pa na mo. Ginalan palabaon mo gid ang Korea mo. Mangin pasensyoso ka kay kadamo isang driver nga sa laway. Damo ka kaya kontra driver kon lantawon mo lang mo. Amo na sining ko galing medyo ang temper bla. Ay mo sining emotion medyo kontrolon mo gid. Kay damo naman ta mga cases nga nahibaluan na respondiran kung kaysa nagatinapungulay ang lain ko sa nagatiniruhay gid tungod sa ginatawag nga traffic altercation. Agin halimla trapiko lang. Bay nag-intindihan ay diyan ay tinaga basta nga sa uli nga ti nagpisikalan ay nakaga sa may mga gun pa sila muna nga hindi mo gid ko sa mapaiway kakatabo na ang mga sahi sa insidente kung tani hindi man lang maistoryahan kung bungguanay da kag sigiranay hindi na ta magsiling nga sala muna o sala kuman wala tong traffic investigator nga mo magusisa pero mag-sister tada nga sala mo gid o sala kuman ito maghambal ka nga sala ko ako man sister ko yang hindi man ko sala muna bla ito ta traffic investigator kaya mo na siling ko kontrolon tagid ang aton nga kaugalingon kung si action require saga pa ang term na dapat may self-control ka ayos may hapon nila sa mga taga Barangay Kubay puro 4 ga monitor sila daw siling ni Sir Jigs bao si Manong email kag si Manang Nilida Lopez ara man kung temprano pa sa ha may hapon nila sa inyo kag mayo lang pag monitor pagbalik sa inyo siling nga palatuntunan report na gikan sa atong siling nga mga patrol unit reporters pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Cellphone Plus Gold. Ako gali si Maya. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpowered Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra-Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sa COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, plate, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya ga-monitor sa result niya. May si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwari. Isang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may gimpamangkot pag daw. Kakabudlagid ko online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay, namiskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos hindi. Tapos sa may eskwela. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya ako maghulam. Siyempre, pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kung hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited. Radyo. Pabalik diri sa ato Babalagad Action Report after edition Sabado nga presentation. This time i-check na mga report na gikan sa ato sini nga mga patrola unit reporters. Una ta report gikan sa New Government Center. Kooperasyon sa mga taga-barangay Takuling liwat ginapanawagan ni Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales angos sa kampanya kontra dengue. Ari sa Action Art tayo hupon. Line number 3 sa report. Action Art may hapon please screen. Puwerte kabasa naman liwat. Ulan naman. Grabing ulan, no? Nung mabagyuhon ang tiyempo naton, muning Sabado night standing damo ang ginakatuan, no? Galing kasi halong git sa mga nagabaniho aksoneri ka. Kay mag-amo ni galing tiyempo ka tulong balabisan sa pedestrian lane. Gani? May mga nagatalapok ka taon, basin mo yung mga talupanggan. Tulong git, no? Sa tiyempo. Pero aring balita ako kay nagligad kundi ang City Health Office nagpagawa sa listahan nila and ang Barangay Takuling ara gyapon sa ikaduha ining lugar kung kanamon sa kaso sa dengue pagkapalan sa din ang Mansilingan amo sa gyapon ang tapuan, no? Pero ang Takuling ang nagligad kung record nila is about 57 pero medyo lawig-lawig na ning record nga kinpagawa sa CHOY isang latest subong base ko na lugangan pa ini. Siling din ni Liga ng mga barangay president kabong pulong barangay sa lugar. Siling niya actually why ginagauntat ang abon sini paglipot mga personnel. Kapin pagin di siling yan ang barangay Takuling. Amo ining lugar man sa Bacolod nga madamo sang residential, mga subdivision nga dapat ipila padayunon nga katuan kag mag-conduct sang education or an information campaign or information education campaign. Kay sila niya, magluwas mo nga din, nagasige sila pang nagtag para silang larvicide. Ang mas mayo pag sila niya kung ang mismo tagsa ka mga residente, nagabulik panghawan, panglensyo, pangula, dara sa mga pwede tiniran, no, sa tubig, nagabuto ang nabok ka. Kakirier sa lingge mo, kay nagadamo lang sila aksoneri. Kung ang ilaban nga pag-buto bla, sige-sige, yung risko nga mag-kangkon sa gyapon o kung mayroon gyapon sa kaso ng dengue, dako nga porsyento, suno iya sa So, ang iya panawagan sa mga Takulinyos, siling niya kabay patani, ka-i-maintain ang ila siling ginahimo nga cooperation because at the end of the day, kung masolusyonan ini, at least tiluway, wala na sila sa kaso, kag mayo naman kung tiglinit naman yung magkaladula naman ining lamok na career sa dengue. Yari ang palayag sa punong barangay sa Takuling nga Liga ng mga barangay president sa Bacolod. Continuing man siya kung Action Art, kahit tabaduman kita, ang barangay Takuling is more on residential siya. So, kag subdivision na ton, kalagpag, no? So, continuing campaign kita gihapon on how to prevent dengue. Kaya nga ito na team, wala mo nag-untat everyday libot sa pagbutang sa larvicide and search and destroy operation. So, continuing, ang importante da nga ito nakapumuluyo, kabalo, pag-equip on how to prevent dengue. Ang naibalaan natin, nga may mga schools naman gani nga nag-request no, para sa tagging operation, magluwas sa pagpamutang sa larvicide, especially nga may mga online classes na
nga scheduled, no? Kaysa tag 2 or twice a week nga mo nang ginalikawan man sa mga punong barangays kag subong man taga-deped nga hindi ang kabataan na mga biktima sang dengue. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action at sa ihupon ulat sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Art tayo po gikan sa New Government Center. Sa ilota sa report ni Action Alvin Graba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, driver sa motorsiklo patay angkas pirason matapos nabungguan sa isa ka pick-up dito sa Banwasang, Pulo Pandan. Yari ang report gikan sa kay Action Alvin Graba, Negros Occidental Provincial Police Office. Action Alvin, line number 3. May hapon, please come in. Maayong hapon sa mo Action Eric patay ang driver sang motorsiklo samtang pilaso naman ang angkas sinisang aksidente nga nabungguan sang pick-up alas 2 pasado kahapon sa National Road sang Barangay Patik, Banwasang, Pulo Pandan. Ang napatay gingkilala kay Gilbert Dumasig, 28 anyos, residente sang Purok Balungay, Palaka Norte, samtang pilaso naman ang angkasining nga si Richard Hamora, 18 anyos, empleyado sang Bugrong Pulang Duta sa siyudad sang Bago. Ang suspect aksyon na Eric ang kilala naman kay Joel Magalgali, 30 anyos, residente sa Barangay Kanhusa, Banwasang, Pulo Pandan. Sa inisyal diri pagpangusisa ni Police Captain Ryan Villasario, ang hepe sang Pulo Pandan Municipal Police Station, ginamaneho ni Magalgalit ang iya Toyota Hilux halin sa crossing Pulo Pandan, padulong kuntani sa Pulo Pandan proper sang aksidente nga nabungguan ang nasugata sining nga motorsiklo nga ginadala naman ni Dumasig. Sa among insidente napatay si Dumasig samtang gindala naman sa ospital si Hamora matapos nga nakaangkon sang madamo nga pilas sa lawas. Sa labing ulihing nga update, ginpahayag ni Villasario na release sa prisohan si Magalgalit tak na alas 8 kay nasang aga matapos ang 18 oras nga reglamentary period kag nagpalayag man sa pamilya ni Dumasig nga handa sini atubangon ang gasto sa pagpalubong kay Dumasig kag ang galastuhan naman sa ospital ni Hamora. Ari ang pahayag ni Police Captain Ryan Villasario. Sa napatay itong driver sang single motorcycle, may agreement na between sa driver sang Hilux kag ang pamilya sang napatay. How about atong napilasan, sir? As of now, ara pa sa provincial hospital sa Bacolod. Amo pa to ginaanuhan sang pamilya man kag ang driver sa Hilux. Nakipag-angot sila dito para ma-istoryahan nila kung ano ang may babulik nila dito sa biktima. Amo to nga back rider na daw na gito niya left leg. Sa karon kung mo naglaps na ang reglamentary period, temporary released na ining driver nga si Joel Magalgalit. Yes sir, nag-release sa hagina sang alas 9 sang aga, which is 18 hours lang ang aton sa iya. Tungod kay hindi sa makapag-file sang so dapat ma-release kita sa. Gidjang plastada to kahapon nga nabungguan ni Magalgalit ang ining nagmaneho sa motorcycle, sir. Base sa investigation natin, nag-gather nga mga information, ang Hilux is going to proper Pulo Pandan and ang motorcycle halin sa proper sang Pulo Pandan pakadto sa crossing or highway sa dito sa barangay crossing. So nag-overtake niya nga aton Hilux tungod kay may park na tricycle sa iya way. So pag maneuver niya dito sa left portion para mag-overtake siya, tula niya na nga may motor nga nagapadlagan man sa within sa right of way sang motor. So dito sila nag-hit on sang motorcycle kag nalapakan niya gini ang motor kag nagdiretso sila dito sa kanal. Ang pahayag ni Captain Villasario. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Alvin Graba ang mga balita update gikan sa Negros Occidental sa Provincial Police Office kag update dugang ang mga balita sa New Government Center. Mabatian sa pagpakalagan sa Action Firing Line
with Action Marlon Hinovea. Mayong hapon dira kay Chris Joy Alva. Sa kay Manju Arnejo dira sa may Hisosa Heights, Estefanaya, tamiayo lang si Diana Villanueva. Kay Doy Arthur da mayong hapon, o Simong Caltorilla sa Binarbagan. Sa kay Madam Yuni Ferrer Bilaong and family dira sa may aning mayong hapon gid. Elizabeth Kasuyon, Ana Sinoro dira sa La Carlota City, si Jobert Aliaga, Angela Gayondato Castillo sa Bangga Tutong 1, Barangay Felisa, Arasya. Monitorman sa may sitio Bandirahan, Barangay Trinidad, Giholngan City, Baulayo-Layo Oriental, si Marialyn Bilar Hakolbi Lumbo. Sa Hong Kong, ara si Mary Jane na Saludares. Inday Blasa, mayong hapon gid. Sa kay Lorna Diligencia sa Cadiz City. Madulom ko nung akapunanon, grabing kalom goroda. Umalumina, mayong hapon, Raquel Villapuerte Martinez. Kamonitor sa Tasoys Farm, Purok Size, Barangay Alangilan. Ang Tasoy Farms, manuka na da guro. May Purok Size, Barangay Alangilan. Dara man da ang manuka ni Migo ko, Engineer Marlon, posisyon mo. Inday Raquel Villafuerte Martinez. Rasco Orteliano Aturaid. Maulanon nga hapon man sa imoda, no? Diding alohamiento, mga taga-barangay Antipolo, Pontevedra sa mga alohamiento family, mayong hapon gid. Kamonitor man ang taga-Purok Seaside, Barangay Tangob, si Baby Jean Benedicto. Yvonne Butcher sang Germany, mayong hapon. Sa imo dira nga kid, kag sa imo dira nga Mr. Tamya man ni Yvonne Butcher ang iya pamilya sa Murcia. Naka-like na siya ka naka-share ko, no? Very good. Elizabeth Gamala, mayong hapon. Marivic Higan Talavera, Hacienda Tabayag, Dos Hermanas Talisay. Mayong hapon gitinday Marivic Higan Talavera. Sa Barangay Hagimet, La Carlota City, ara si Raymar Biranyo Lingoste. Mayong hapon man kay Teresita Batik-Batik Suela, naga-monitor gid. Jocelyn Song Comidya, tamya lang apoya. Si Toto Sante, happy second birthday. Halin kay Lola Jocelyn Song Comidya. Ay, birthday. Sa mga taga Yellow Bill, ginatamyagi ka mo ni Cecil Bibik, mayong hapon. Sa Barangay Buenavista, Rizal, Pontevedra, si Migota Roland Swanke, mayong hapon gid. Ang pamilya ko sa Kawayan, happy listening lang. Pamilya Sirata or Sarate. Pamilya Sarate, watching from Murcia, Helen Esco Sarate. Marilo Travilla Catinoy, mayong hapon. Joe Silin, mayong hapon gid. Kay Stella Pahilanga Cesar, from Bago City, kag sa Barangay Pandanon DSB, araman si Nobi Magapan. Ga-monitor gido. Si Ginamosda sa Barangay Comaliskis, Banuasang Don Salvador Benedicto, ginatamiyaw kagid ni Nong Mulo Batang. Vanessa Kiranti Maglantay, may hapon gid. Kay Monteflor PD, ara man sila monitor man, no? Sa aton sila nga pagpangalagad. Salamat gid sa inyo dira nga pagpamati. Magabalik ang inyo siri para tutunan, dugangan ta nga itong aksyon balita pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Napatunayan ng mga studies at ng mga maraming This is my life.
Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para maligawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Ligawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong
nga maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang parehas ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire na we hope Mayong hapon dira kang may nga pagmonitor sa St. Peter Village sa Barangay Tangob. Kami ako kulang si Abu Sayap Villafuerte ka monitor gid. Siling sang leader ka Abu Sayap Joshua Beya. Salamat gid sang 50 stars ni Madam Vanessa Mayo. Siling niya, good morning, Action Eric. Aga tuguro sa ila. Happy weekend, Philippines. Thanks and God bless you. God bless us all. Alina kay Madam Vanessa Mayo sang USA. Christine Minyes Villalobos mayong hapon gid. Ayon lang dira nga pag monitor. Salamat gid sa inyo sini nga pag-upod kada hapon sa aton sini nga pangalaga. Sige ang tiri-tiri sang kalibutan daw wala tsansa nga maghula ang ulan. Halong-halong gid sa aton nga mga drivera kaya nga aton nga mga dalanon maduludannog. Ikawan tagid ang aksidente. Ang sulo sa gidanay okay ra na. Sulo sa tikanay basta hinay lang. Wala na bala kung mabungguan ka bala. Uy, congratulations gali sa City Drug Enforcement Unit sang Bacolod City Police Office under the leadership of Police Lieutenant Jobin Bugato for job well done. Nakasiod naman sila sa duwa ka persona kay nasang kagaho no. Dara sa may Purok Riverside sa Barangay Bata, 4.5 million pesos nga bilis ang shabu. Manigana tanin kag pundo para sa Mascara Festival. Bauti na sa gipit gid ni Police Lieutenant Jobin Bugato. Congratulations gid. Edo halos ang kapulisan sa aton Bacolod City gatrabaho gid kun drogang pagamanan. Si DEO from 1 to 10 nga mga station commander katrabaho gid. Ang kay Sir Pindon to 238 mil man to sang Biyernes. Wow. Damo nga droga sa Bacolod way gauntat no. Napisar pa sang massive kag agresibo nga kampanya sang pulis naton. Kung wala gid ang pulis naton kampanya no pay guro kon asikibot ka dalam lada mo naman buang sto nga dalan. Expected na ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir isang atong kapulisan sa Bacolod nga basta kan imaskara in demand ang shabu. Kung maskara kuno puwerte ka mahal sang shabu mo. Kasaka ang demand, kasaka man ang supply. Ang bili puwerte ka mahal. Ay mo na nga iban kuno ga stock. Kaya pag-abot sa pizza uno pagpatak sang October 1, i-dispose daw na nila. Kaling katiya mo na siling kung mag-upod ang buwina sa polista, hindi na sila kapalag. Tatong duwa na dakpan to may mga kaso man. Kaso sang homicide, ay isa to may kaso nga robbery, ay isa to gani may kaso man nga drugs. Ang homicide nga kaso, nariglo yung pamilya.
Dakop sa Baybas, naka-plea bargaining agreement. Ang isa, bago lang nakagawa sa kaso nga robbery, hold up, na priso, kagawa sa prisuhan. Sang September 19 lang, sang Lunes lang. About, upo siya sa dakop sa 4.5 million pesos. May gabi dira kay Utay Benedicto sa Victorina Heights Subdivision, Mansilingan. Ka-teleskopyo kuno pula nga kabayo. Irikta lang nung sa tiyan ha. Basi magtalag nga magrikta sa ulo ba. Amado Ladua Jr., mga taga Senda Rupina, Barangay Alianza, Bago City. Bayong hapon gid. Totoo Amado Ladua Jr. Way mo gid makuhaan da number si Maninay Diding Sumatra sa Barangay Alianza. Sabi ko ay da totoo Amado Bilyo Gubi. Ito nalipat kan hidlalo ko kay Maninay Diding Sumatra dala sa may Senda Rupina, Barangay Alianza, Bago City. I-forward mo dun sa ako kay tawgan ta sa. Sabi na lipat na siya doy siya way. Unang gwapa kung Maninay Diding Sumatra sa Alianza, Bago City. Nami para tsada karagada, chimpo ko lang alang na action report after audition, Sabado nga presentation, liwat ini magatakop, balik ini sa masunod nga simana, Lunes. Atong sa nga mga patrol, anyo na reporters in action nga nagpalagad karon nga hapon, action Albing Graba, action Artay Hupon, Dale Salazar, back to back sa itong nga piloto, action Papang Nixon Tahom. Opo diri sa aton nga mga technical partners sa Studio A. Broadcast Engineer Henry Spolgar, back up diri sa aton nga IT expert, Axon JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan ni Axon John Diaz, sa inyo regular anchorman sa Silinga Palatuntunan. Kita na kita alas 9:30, tub-tub alas 11, Axon Night Patrol Program. Ako naman si Axon Eric Magbaro Nagasiling. Salamat gid sa inyong pamamati. Happy weekend. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio.